Exodo Kapitulo 5. Si Moises kag si Aaron sa atubangan ni Paraon. Karon si Moises kag si Aaron nagkadto kay Paraon ka nagsiling. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo, ang Dios sang Israel. Tuguti sa paglakat ang akon mga tawo, agod nga maghiwat sila sa akon sing piyesta sa disyerto. Nagsabat si Paraon, sino bala ang Ginoo nga bala magpamati ako sa iya, kag palakton ko ang mga Israelinhon? Wala ako makakilala sa Ginoo. Hindi ko gid pagtugutan nga maglakat ang mga Israelinhon. Nagsabat sila, ang Dios sang mga Hebreyo nagpakigkita sa amon. Kung mahimo tuguti kami sa paglakat sing 3 ka adlaw sa disyerto, agud magdulot sing halad sa Ginoo nga amon Dios. Kung hindi kami maghalad, pamatyon niya kami paagi sa balatian o kon sa inaway. Ang hari sang Ehipto nagsiling kay Moises kag kay Aaron, ano ang buot ninyo silingon sa pag-awat sa mga tao sa ila pagtrabaho? Balik kamo sa inyo mga obra, kamo nga mga ulipon. Ini nga mga tao nagadamo pagid sang sa tumandok nga mga Ehiptohanon. Karon, inyo bala sila pauntaton sa pag-obra? Sa amo man nga adlaw si Paraon nagmando sa mga kabo nga Ehiptohanon kag sa mga manugdumalas nga Israelinhon. Hindi na kamo maghatag sing mga dagami nga himuon nga tisa, subong sang inyo ginhimo. Palakta sila kag sila ang pakuha sing dagami. Pero pahimuon ninyo sila sing amo man gihapon kadamo nga mga tisa nga ilasad to ginhimo. Hindi ninyo pagbuhini ang kadamo. Mga matamad sila. Kagamoy na nga nagareklamo sila kag nagasiling, palakta kami agud magdulot sing halad sa amon Dios. Paobra pagid ini nga mga tawo sing todo-todo, agud magadamo pagid ang ila maobra. Sa baylo nga magpamati sa mga hambal nga binutig. Ang mga kabo kag ang mga manugdumala sa mga tawo nagwa ka nagsiling sa ila, amo ini ang ginsiling ni Paraon, hindi na ako maghatag sa inyo sing mga dagami. Maglakat kamo kag kamo ang magpangita sinibisan diin. Pero maghimo kamo sing amo man gihapon kadamo nga mga tisa. Gani ang mga tawo naglalapta sa bugos nga duta sang Ehipto sa pagpanguha sing dagami. Ang mga kabo nag-apura sa ila nga nagasiling, maghimo kamo sing amo man gihapon kadamo nga mga tisa. Kadamo nga mga tisa kada adlaw. Subong sang inyo ginhimo anay sang ginahatagan pa kamo sing dagami. Ang mga kabo ni Paraon nagkastigo sa mga manugdumala nga Israelinhon nga ila ginpadumala sa pag-obra, nga nagpamangkot sa ila. Nga wala kamo maghimo sing amo man kadamo nga mga tisa karon, subong sang ginhimo sang una. Ang mga manugdumala nga Israelinhon nagkadto kay Paraon ka nagreklamo nga nagasiling, mahal nga hari, nga bala ginahimo nimo ini sa amon? Wala man sing ginhatag sa amon nga mga dagami, pero ginapahimo kami sang tisa. Kag karon, mahal nga hari, ginakastigo kami. Imo ini sala. Nagsabat si Paraon, mga matamad gid kamo. Amo ina nga nagasiling kamo, palakta kami sa pagdulot sang halad sa Ginoo. Karon, balik kamo sa inyo obra. Wala sing dagami nga ihatag sa inyo. Pero kinahanglan nga amo man gihapon kadamo nga mga tisa ang inyo himuon.
Ama manug dumalang nga Israelinhon nabutang sa ital-ital nga kahimtangan sang ginsilingan sila. Dapat kamo maghimo sing amo man gihapon kadamo nga mga tisa kada adlaw. Sang paghalin nila kay Paraon, nasugata nila si Moises kag si Aaron nga nagahulat sa ila. Kag nagsiling sila kay Moises kag kay Aaron, kabay nga matalupang dan sang Ginoo ang inyo ginhimo kag magsilot sa inyo. Kay tungod sang inyo ginadumtan kami ni Paraon kag sang iya mga opisyalis. Kamo ang naghatag sa ila sing espada sa pagpatay sa amon. Ang pangamuyo ni Moises. Gani nagbalik si Moises sa Ginoo kag nagsiling, Ginoo, nga balagin pintasan mo ini nga mga tawo. Nga balagin padala mo ako. Sugod sang akon pagkadto kay Paraon sa paghambal tungod sa imo. Ginpintasan niya ang imo mga tawo. Kag wala gid ikaw magbulig sa ila. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 6. Madamo gid. Salamat.